Ang mataas nga numero sang teenage pregnancy sa syudad sa Iloilo ang nagtulood kay Iloilo City Councilor Nene de la Llana nga magdihon sa ordinansa nanungod sa sex education. Sa interview sa Bombo Radio kay Councilor de la Llana, ay ginpahayag nga mag-umpisa sa 11 anyos o 12 anyos nga mga pamatanon ang hatagan sang nasabit nga edukasyon. Sunod sa iya itudlo sa mga ini ang topiko kangay sang pag-amlig sa ila kaugalingon nga lawas, paglikaw sa mga aktibidad nga hindi dapat obrahon kag mga konsekwensya sa mga bagay nga ginahimo sa mga pamatanon. Sunod sa iya, subong lang insakto nga tion agud maghatag sang sex education ilabi na nga lapnago ng mga sensual nga mga bagay sa social media kung sa diin masaming nga nagauyang sang tiempo ang mga pamatanon. So sa tanggal committee hearing kami, namangkot ko kung nagataas na gidang aton teenage pregnancy as young as 14 gali. So dito ko nagambal sa testingan ta ang natawag nga sex education kay because subong if you notice ang mga kabataan sa siling sa ako sa CSWD as early as 9 years old, medyo curious na, explore na, medyo sexually aggressive na. At least dira, matuduan ta ang aton kabataan nga amo ni inyo lawas, you should take care of yourself, you should be responsible enough, kag amo ni ang consequences kung mag-ubra ka, matiglawas ka sa pareho mo nga teenager. Nabarihan ang pahayag ni Councilor Nene de la Llana.